Sa number 2, koneksyon sa police major sa kay Atong ang ginapadalman sang PNP. Ginausisa na sang kapulisan kag sa Department of the Interior and Local Government ang ginaalagar koneksyon ni Atong ang kay Police Major Edgar Tonico Jr. ang anay pamuno sa CIDG Bacolod nga ginkaka sa pwesto kag ginatudlo protector sang illegal nga online sabong sa Barangay Concepcion sa siyudad Santa Lisay. Ginsiling ni DILG Secretary John Vic Remulla na matapos nga gin-raid sa kapulisan ng Saka Factory sa mga peke nga sigarilyo sa Barangay Kalumanggan sa Baguio City, gintugda sa mga nagkaladakpan nga Chinese nationals ang pangalan sa pulis nga protektor nila. Natukiban sa kapulisan nga tuig 2020 pa lang, nakaupdanay na ang pulis kag si Ang sa pag-operate sa mga illegal nga isabong sa pungsod. Ginaalagar man nga ang mga nagapadalagan sa factory sa peke nga sigarilyo kag sa isabong sa Negros Occidental ang isa lamang ka grupo. Hinhingad na ni Remulla ang duha ka persona nga yara sa likod sa operasyon. Ini si alias Don Robert kag alias Makmak. Base sa investigasyon, ginaalagar nga ang pulis kag ang mga nagapadalagan sa amo nga mga illegal nga aktibidad sa probinsya ang mga tinaho ni Ang. Hindi pa matungod sa PNP kung si Ang Gidman ang yara sa likod sa amo nga mga operasyon sa probinsya bangod nagapadayon pa ang inang pagpangusisa sa amo nga kaso. Ang pulis nga protektor ang yara na sa karon sa preventive custody sa Police Regional Office Negros Island Region. Hindi mo mahalata kasi ang ginawa pang background niya, Vietnamese ang nakasulat. So pinapalabas nila na out of the country yung operations. Pero dito talaga sa Pilipinas, sa Talisay ginagawa. Yung studio para sa isabong. Nangyari yung investigation na to kasi sa nakaraan na 4 na buwan ay tuloy-tuloy ang nakawan ng panabong na manok sa buong NIR. Yung pala, kinukuha yung panabong na yan, hinanakaw, binibenta doon sa cockpit na illegal at doon ginagawa yung mga laban. So, small things led to big things hanggang nabuwag namin yung sindikato nila.